Lieutenant General Gamboa wala sa may nakita nga problema sa pag-delay sa pag-appoint sang masunod nga tagpamuno sang PNP. Sa Balita International, Chief of Staff sang Taiwan ginapangita matapos naghugpaas ang ginasakyan nga helicopter. Sa sports balita, anay NBA Commissioner David Stern nagtaliwan sa edad nga 77. Sa Balita Entertainment, Bea Alonzo nag-ako nga nagbago ang pangabuhi bangod sa self-love. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Balita sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:09 kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Patay sa bagong tuig ang sa kabatang babae sang nahulog sa tricycle sa sitio Maria Elena, Barangay Tampalo na syudad sang Kabangkalan na Miyerkules sang aga Enero 1. Ang biktimang nagaedad sang 5 katuig kag nagapuyo sa human nga barangay. Sulod kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe Hepes ng Kabangkalan na PNP, sakay sa tricycle ang biktima upod ang amay. Pagpagabot sa lugar sang naaksidentihan, wala pa nakadulog ang tricycle. Kag nagtindog ini kag rekta nga nahulog. Gindala pa sa hospital ang biktima apang wala na sang kabuhi. Mana isa ka senior citizen sang ginlabo sang ginaligar hubog sa Purok 9 Barangay Asya, Banwa sang hinubaan sang Miyerkules sang aga. Ang napatay ginkilala kay Vivencio Responte, nagapuyo sa Barangay Alim, samtang ang suspetsadong ginkilala naman kay Arnel Walog, 30 anyos, kag nagapuyo sa Barangay Asya sa amuman nga Banwa. Sa pagpangusisa sang hinubaan PNP, naabtan na lang nila si Responte nga nagahigdaon na sa tunga sang dalan kag may pilas sa likod, liog kag dughan. Tigay naman nga nadakpan sang barangay official kag tanod ang suspetsado nga si Walog. Padayon nga naimbestigahan ang motibo sang krimen.
Patay man ang saka driver matapos sa bunon sa sitio Katsili, Barangay Salong, syudad sang Kabangkalan sa bagong tuig, mga alas 11 sang aga Enero 1. Ang biktima gingkilala kay Julius Rupon, residente sang Barangay Salong, syudad sang Kabangkalan. Samtang suspect ang gingkilala lamang sa alias Petpeta sang Barangay Tiling, Banwa naman sang Kawayan. Sunod kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, hepe sang Kabangkalan na PNP, nag-istorya gid lamang ang biktima si Abian sang nag-abot ang suspect kag gilayon ginbuno sa wala may baluan nga rason. Ginhingagaw padala ang biktima sa ospital apang gindeklarar nga patay. At large sa karon ang suspect sa sini nga mga tinion. Isa naman ang patay sa Pilason matapos ginluthang las 9:30 sang gabi Enero 1 sa sitio Cabunao, Barangay Palampas, syudad sang San Carlos. Ginkilala na patay kay Rocky Racustalis, 26 anyos, residente sa sitio Cabulayan sang among barangay, samtang Pilason naman si Marvin Melmida. Ang sospetsado mo naman si Ronaldo Taunes, 28 anyos. Sa inisyal nga alegasyon sa ukon na pagpangusisa sang kapulisan, nagainom-inom sa makaulubog nga ilimnon sa Daira Costales, Melmida kag Taunes, sang sila naglalisay rason nga ginluthang ni Taunes si Costales gamit ang wala pa mahibulan nga sa isang armas luthang, igo sa wala nga abaga lapos sa likod nga mong itunaan sa iya kamatayon, samtang igo naman sa tuo nga ulo si Melmida nga padayon karon ginabulong sa ospital. Matapos ang krimen, nagpalagyo si Taunes kag padayon pa karon ginapangita sang kapulisan. Sa iban nga balita lokal, ginakonsiderar ni Police Major Sherlock Gabanang hepe sa Police Station number 2 nga case closed na ang kaso ni Fire Officer 3 Cornelio Silva. Ini matapos napatay si Silva kadungan sa iya birthday kinasang kagahon Enero 2 sa Riverside Medical Center. Sulo kay Gabanang ipasaka nila kontani karon man nga adlaw ang kaso nga homicide bato kay Silva. Si Silva ang nagbuno kay Fire Officer 3 Isaac Cabana nga una napatay matapos maagaw ang balisong nga gingamit sa pagbuno sa iya. Christmas party sang Bureau of Fire Protection Bacolod sang natabong insidente sa Desyembre 23 sang kagahon sa Purok Fire Barangay 8 syudad sa Bacolod. Suno kay Gabana bangod sang malawig nga holiday season, wala gilayon na pasaka ang kaso bato kay Silva. Magluwas sini ang pag-off kag on sang testigo ang nakapatrasarman sa kaso nga ipasaka kuntani bato kay Silva. Sa katapusan nga balita lokal, ginaduso ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang comprehensive CCTV ordinance para makabulig sa kapulisan sa pagsolbar sa mga krimen. Ginpaatag ni Espino, chair sang Committee on Police Matters sa mga proposed ordinance, iga-consolidate ang tatlo ka mga CCTV ordinances sang Bacolod. Sunod kay Espino, gina-require ang tanan nga negosyo nga mag-install sang high definition nga CCTV, mga low quality ang mga footage sa mga establisamento sa syudad. Dugang pa sang konsehal ang proposed ordinance ang nabase sa pangabay sang Department of Interior and Local Government o DILG sa mga lokal nga panguluhan nga gina-require ang minimum specifications sang CCTV kag DVR recorders. Ang proposed ordinance ang naaprubahan na sang sangguniang panglungsod sa first reading. We are following the footsteps of the Department of Interior and Local Government that there is a certain minimum specification for CCTV cameras and DVR recorders for Si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine, Standard Time alas 6:14. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Agapasin banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Alas 6:19 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginasuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang hagna nga total ban sa palupuka sa Pilipinas sa pesan nga padayon. Ginaganubo ang numero sang firecracker related injuries. Ining ginhimong statement ni Presidential Spokesman Salvador Panelo matapos ang report sa Department of Health o na DOH nga 60% sang 288 kabakaso sa Manalocan ang bangod sa legal nga mga firecrackers. Sunod kay Panelo pagasuportahan ni Duterte ang hagna nga nagadumili sa pag-usar hag pagbaligas ang firecrackers kag posible nga i-certify ni sang Chief Executive nga urgent. Ginpahayag man ni Panelo nga si Duterte nga sadto mayor sang syudad sang Davao ang mayara sang ordinansa nga ginadilian ang pagpalupok sa ilang nga lugar. Pero suno kay Panelo may pila naman ka mga nagasuhestyon nga i-regulate lamang ang pag-usar kapag pagbaligas ang palupok. Apang ini ang magadepende sa gihapon sa desisyon sang presidente.
Nagalaom ang Department of Health nga mapabilin ang na-record nga zero death tubtob sa matapos nila pag-record sang firecracker-related incidents. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, wala sang na-record nga insidente sang firecracker ingestion, kag sa karon wala pa man sang na-record nga napatay bangod sa indiscriminate firing sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig 2020. Nagalaom si Duque nga mapabilin ini tubtob sa katapusan nga adlaw sang ila pag-record sa mga napilasan sang palupok sa Enero 6. Nag-apelar man si Duque sa mga pumuluyo nga magpabilin nga maghalong kag tinluan sang insakto ang mga lapta kag nabilin nga palupok ukod fireworks. Desidido naman si Duque nga dapat idumili na ang tanan nga size ng palupok kalakip na ang mga luces sukon fountain. Sunod kay Duque, legal man ukon illegal nga palupok ang makatugas sa gihapon sang kahalitan. Sa iban nga balita national, ginpahay ni Philippine National Police o na PNP Officer in Charge, Lieutenant General Archie Gamboa nga wala siya sang nakita nga problema sa pagka-delay sa pag-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte sang masunod nga tagpamuno sang PNP. Sa press conference sa Camp Crami sa syudad sa Quezon, ginpahayag ni Gamboa nga wala diri sang problema. Ginklaro man sang opisyal nga gina-review sang National Police Commission o NAPOLCOM ang kadatika nga ginapatuman sini umpisa sang temporary siya nga ginbutang bilang OIC sang PNP. Sunod kay Gamboa, duwa ka obligasyon ang gindugang siya nga sang NAPOLCOM nakip ng pagpahaptang sang Police Lieutenant Colonel sa madumduman ginmando sang presidente kay DILG Secretary Eduardo Anyo nga pangunahan kag kayhon ng PNP. Samtang iya pagida paminsalan kung sino ang ibulos kay anay PNP Chief General Oscar Albayalde. Ginpahamtang sang presidente si Gamboa bilang OIC sang PNP umpisa sa tong bulan sang Oktubre tuig 2019. Sa katapusan nga balita national, ginlansar sa Philippine National Police ang crackdown batok sa kapulisan nga ginaligar personal nga nagausar sa mga nakompeskar nga mga salakyan kag motorsiklo gikan sa police operations. Ginklaro ni PNP OIC Lieutenant General Archie Gamboa, ginadilian man ang kapulisan sa pag-usar sang anuman nga accessories sa mga nakompeskar nga salakyan kag motorsiklo. Sunod kay Gamboa, iya iga-trace ang tanan nga mga nakompeskar nga salakyan kag estrikto nga ipatungan ang Standard Operating Procedure No. 7 nga nagadumili sa pag-usar sa mga na-recover nga mga motor vehicles kag motorcycles. Base sa record, mas sobra 200 ka mga nakompeskar nga salakyan kag motorsiklo ang iara sa inisyal nga listahan sang PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:23, hugali ang pag-inom sang DTX 500, bawal ang DTX 500. Ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties, quarantine nga nagapanubos ang glucose, V-scene nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa Balita International, Sports kag Entertainment. Pagkatapos, ginamang sini. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sa bisan anong nagkalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Padayon Aksyon Radio Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon. Sa detalye na sa Balita International, missing ang Military Chief of Staff ng Taiwan matapos naghugpas ang inasakyan sining UH-60M helicopter sa kabukiran malapit sa Taipei. Ginkilalang biktima kay Shen Yiming. Magapatigayan kung tanis ang routine mission ang grupo para bisitahon ang mga soldado sa Yilan Country. Wala labot sa opisyal, 12 kaiban pa ang sakay sang chopper, kag pulo direng na rescue samtang ginapangita pa ang iban lagip ang Chief of Staff. Sa karon wala pa mahibaloan ang rason sang chopper crash. Una sa balita, una sa aksyon.
Kag sa ito naman nga sports, balita ng taliwan si edad nga 77 anyos sa nga NBA Commissioner nga si David Stern. Nagpaidalom si Stern sa emergency surgery, brain hemorrhage, ang naging kabangdanan sa pagtaliwan ni Stern. Si Stern ang nagpangalagad bilang NBA Commissioner umpisa 1984 to 2014 kung sa diin nagsikat na ang NBA. Nagpalabot sa pagpakigunong ang karon nga NBA Commissioner nga si Adam Silver sa pamilya kag palangga sa kabuhi ni Stern. Sunday Magic Johnson kag Michael Jordan ang pinalamang sa mga NBA legends ang nakibota sa pagtaliwan sang anay NBA Commissioner. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato naman nga balita entertainment, ginako sa aktres nga si Bea Alonzo nga may pagbag-o sa kabuhi sang ginpalangga niya ang iya sini nga kaugalingon. Sunod kay Bea, isa ini sa importante nga iya natun-an sa kabuhi. Ginapanumdum niya ang iya o kon ginpahanumduman niya ang iya nga followers sa Instagram nga importante ang self-love. Madumduman nang kontrobersyal si Bea nagligan nga tuig matapos ang breakup nila ni Gerald Anderson. Naibaloan nagselebrar man sang New Year si Bea sa Germany. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine, Standard Time, alas 6:32. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Enero 2, tuig 2020. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Tag Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang pagdugi Dumangas. 60 na ang edad ko subong. Nakuha gid ang sakit ka akong nakilid. Proven ang testi ko ginayang life extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.